Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:42. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati, yes, welcome. Sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan, This is My Life. Martes na. Martes karon nga adlaw, Nobyembre 10, tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa inyo tungod manami ang aton panahon, di ba na? Tungod masanag ang aton kalibutan, although nga may mga pagulugal kita nga makitaan, pero nagahari ang kasanag. But sing ganon, masanag man ang aton bugos nga adlaw. Pero pabuton ba naton ang pagpanalithi, para basta may galong-galong, hindi gin malikawan sa pila kabahin iya, mag-experience kid sang pagpulo panalithi. Okay lang, busog, ano sundan panyaga da? Okay lang panyaga, basta makalampuwas lang kita, pamahaw, panyaga, panyapon, okay. Kay syempre sa pagligad sang aton orasan, pagligad man sang aton mga inadlaw sinimana kag binulan, nagalakat kag nagaligad, nagadugang nga nagadugang, nagagamay nga nagagamay, nagalipot nga nagalipot, ang ano tawe. Ang aton countdown, bala, paamo ka na. Ara pa matii ay. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Kaya nga, pila na lang kaadlaw, 45 na gidlang kaadlaw na bilin. Adlaw na sang Paskwa, sa pihak sang aton padayon, nga pagpakig-away, kag pagsakripisyo sa pandemic, ang COVID-19. Kag may, pila Tita Wilma, 52 kaadlaw before New Year, antes ang bagong tuig, 2021, nga aton man pag-aabi-abihon, kag aton man paghahandaan, ka sa diin, kinanglan handaan tagid ang pagatubang na naman sa mga madason nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa aton. Pero subong pa lang, medyo makasiling na kita nga naghagan-hagan ang tanan, pero ara na naman ang iban na hinay-hinay lang balagi hapon. Hawak kamay, kumbaga, na mag-isa kita, kag padayunon anay naton ang mga pagsakripisyo nga ini. Kay ini nga pagsakripisyo, sulit-sulit ni Tita Wilma, adlaw-adlaw, hapon-hapon, basta inyo kita mabatian. Nga kita padayon gidya, nga magapakig-away, tubtub nga matapos kag matap na ining COVID-19. Ha? Diba? Yes, Tita Wilma, kinahanglan gid. Kay kung hindi ta napag-aksyonan, kag hindi ta man napaghimuon, ano bala? Sino makahatag sang kayuhan para sa aton sila? Sino? 2, 3, isa kaya gatos. Kita tanan-tanan, ha? Okay, go lang kita. So, karon nga adlaw, syempre, ang aton man
refresh sang aton sinikaso sang COVID-19, update man sa aton sang pag-asa, na bantayan nato na aton sa ni weather update, kag syempre ang aton man igapabati kag ipahibalo pa mo sa inyo bala ang aton lalantunon nga igalingaw man sa inyo karon nga hapon, bantayan ina. Kag magluwas man na Tita Wilma, isa man ka problema ang aton sinitalupang doon karon nga hapon via messenger, ang aton tagpadala, ano to gani Tita Wilma, ang aton tagpadala anak nga nagakalisod. Kumbaga nagahibubunot nga klase sang anak natungod sa iya amay. Hibaluna ton kaundan sa iya sulat karon, ha? Ang iya mensahe kay Tita Wilma sa messenger. Asa maka-relate man karon nga mga kabataan para sa ila ginikanan. Kag ang aton man mapaambit, ano naman nga utan, bugalibog ikahapo, sa kainang akon ulo, ano naman nga utan, kaya doon na-mention ko naman halos tanan nga mga utan sa ila, panakot sang pakbit, abinoy na paminsar ko na nga dan isa-isa. Hasta nga nagsulod sa pensar ko ang patola, na kati kahapon, ano gani, Tita Wilma, ang gin-share na ton sa ila, ang pineapple or pineapple, amo itong gin-share na ton sa ila, isa sa mga paborito man naton nga prutas, yes, karon ang patula, nan, ibaluon ta siya kung paano man siya makabulig sa aton, ha? Relax lang ka modera. Ang itong text sa ka-horoscope, kag bantayan any moment within. That is, this is my life. Kagapon natulugan gig kamo ay inyo sulit ang premyo sa Action Radio Bacolod or nga itong sa nisap sa ARB. Bawang mga anak, te kundi, ulihi lang kag ilaman na batunan ang ara man. Siling to sa isa nakahurago ko bitawi mo, ote. Why not? Sorry na. So, bantayan ang aton man pagbunot karon sa isa ka maswati naton nga tagpalamati sa sining hapon. Check upan nyo na inyo cellphone. Kung bala okay inyo sining signal. Dason ang inyo battery, basi nakalowbat ka mo. Ang inyo ringing tone, ang notifications direct kung may mag-ring or whatever na mabatian ninyo sa gilayon, di ba? Yes, Tita We, akag syempre sa inyo mga radio, updanay kita sa 684 kilohertz. Tub-tub-tak na alas 3, upod man kay Tita Wilma. Kag magluwas man na Tita We, ano pa gani? Ara pagito Ara pagito We, sa aton Facebook Live, no? Action Radio Bacolod, updanay kita aton mga updates dito sa balita. Kag tanan man nga ng mga natipon nga mga balita sa Action Radio Bacolod 24 hours makita ninyo sa aton website na mga detalye. Ara, pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man kita maka-updanay sa diin pagitawe sa YouTube, di ba? Action Radio Bacolod. Ara, dirang tanan namon nga mga public affairs program. Alauna 49 Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma, gamay lang update anay sa COVID-19 kay ti adlaw-adlaw sige-sige man ang aton sunod sang update, bala nagasaka naganubo, bala may mga maayo or masubo daw pa mo ka na. But anyway, dari sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa Western Visayas. Sa kutob sang malabutan sang aton pagpangalagad karon iya nga hapon, ha? Samtang naga-relax ka muna kag nagasulosandig. Nagapatong ang mga batiis ninyo, kag nagapiyong-piyong inyo mata. Ang inyo mga dulunggan, upod kay Tita Wilma, ha? Okay, diri sa Dakbanwa sang Bacolod, sa karon, may 360 na lang kita kaaktibo nga kaso sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan. Ang nagduga nga kaso sa aton update, 35 ang bag-o nga kaso. Amo na pero ang aktibo gina 360 halin sa kabugusan nga 5,032. Ang mga naka-recover 4,525 kag ang kabuhi nga nadula tungod sa COVID-19 diri sa Dakbanwa sang Bacolod 147. Kag magluwas man na Tita We, probinsya sang Negros Occidental 39 ang bag-o nga kaso na nagdugang sa total naton kahapon subong may kabugusan na nga 5,206. Kag ang bugos man nga Pilipinas may 398,449. So out of
398,449 ang mga nag-alalayo or naka-recover, nagalabot naman sa 361,784. Kag sa bugos man nga kalibutan, mas sobra na 51 milyones, no? 51,243,419. Mga nag-alalayo, out of more than 51 million, may 36 milyon na 52,794. So, inang update naton, ha? Amo inang update naton sa COVID-19. Kadtuan anay naton, Tita Wilma, ang aton sini update sa pag-asa, no? Kaina sa ginpagwa nga alas 11 nila nga weather bulletin. Tidi na si Tropical Storm Ulysses, hindi tawe, nagbaskog pa siya, no? Nagbaskog pa si Ulysses, nagdasig pa gid ang iya sining dalagan na samtang nagapalapit iya sa kadutaan sang pungsod Pilipinas. Amatamat siya kapanubo na katapusan nga nasiplatan si Tropical Storm Ulysses sa kalayuan nga 475 kilometro sa sidlangan nga bahin sang Virac, Catanduanes. Angkon man ni Ulysses ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 75 km per ora, malapit man sa sentro, pagmadlos nga nagalabot naman sa 90 km per ora. Ang paghulag ni Bagyo Ulysses, ara siya sa direksyon nga aminhan nakatundan northwest, no? Aminhan nakatundan sa kadasigon nga 15 kilometro por ora. Kag nabatak na ang tropical cyclone wind signal number 1. Ano ina nga mga lugar dito, Wilma? Catanduanes, Camarines Norte, Sursugon, Camarines Sur, Albay, eastern portion sang Masbate, southern portion sang Quezon, northern Samar, northern portion sang Samar, kag northern portion pagid sang eastern Samar. Bot silingon, pulo na ka mga lugar ang napaidalom sa karon sa tropical cyclone wind signal number 1 tungod kay Tropical Storm Ulysses. Tidak mo damo pa na nga mga kabanwahanan kag syudad, na? So naman sa pag-asa, sa sunod sa mga masunod nga weather bulletin, bantayan, mas madamo pa nga mga lugar ang igapaidalom sa tropical cyclone wind signal. Kaga posible man nga magalabot tubtob. Tropical cyclone wind signal number 3 ang ibatak sa mga lugar nga pag-aagyan ni Ulysses. Di karon sa gabi, hambal sa aton Weather Bureau, magabaskog pagid ini nga bagyo kag mangin severe tropical storm. Buwas sa aga, may posibilidad magalabot pagid ini sa typhoon category. Kag posible magalandfall si Ulysses sa Quezon Huwebes sang aga. Pero diris naman sa aton, karon nga adlaw ang forecast sa bugos man nga Visayas, dala na kita dira, ara, amat-amat na nga nagagulugal o mga ton kalangitan, maka-experiensya man kita sang pagpanalithi. Ina tungod iya sa localized thunderstorms. Kag nami, bisan ako gani, adlaw na kaina nakabangon, na? Kay daw kay nami, gid, ipibarikutot anay kag ipiyong-piyong ang mata para maka-relax ang bugos mo nga lawas, di ba? Kay ang temperature natin is 24 halin kainas ang kagahon, 24 degrees Celsius. Ang kainiton nga mga batyagan naton iya hasta 31 degrees Celsius, na? Si Haring Adlaw, baon, nanika-tika, siya kainalas 5:48 sang kaagahon. Magatunod siya timprano pa karon sa hapon alas 5:23 sa hapon. Te hamakon mo na. Kailan na siya Haring Adlaw, basta makapakita ka lang sa amon kag makapabatsyag ka lang sa amon sang imo kainit hingalin. Nga hindi mo man kami bala mahalitan, ilabi na mga hypertensive naton nga mga kauturan. Ay, mga anak naton, no? Kadasig man sa ngayon sa ni oras, but anyway, magluwas sina na kabalo kita na nga ang mga government workers naton, mga empleyado sa gobyerno, pilagyan na mga 1.5 million ka mga government workers. Magabato na sila sang ila Christmas bonus.
umpisa masunod nga semana. Amo lang nang mahatag ko, at least bisan paano, di ba? Makabaton sila na ginbasi man sa National Budget Circular Number 579 nga gin-issue ni Budget Secretary Windel Avisado nga suno sa iya may nagakaigo na nga pundo para matagaan Christmas bonus kag cash gift ang mga empleyado sa gobyerno sa diin, pwede na nila ini nga ihatag, no? Ihatag sa mga agencies ng gobyerno antes ang November 15. Wow! Di ko madumduman last year, kalabanan sa mga ahensya ng gobyerno, ginpagwa ang bonus, tunga-tunga pa lang sa November, di ba? Yes, Tita Wilma. Pamo ka na. Kaghambal, suno iya sa House Committee on Public Accounts sa idalom sang Section 8 sa Republic Act 11466 o kunang Salary Standardization Law 5. Ang year-end bonus nga katumbas ang isa ka bulan nga sweldo sang mga empleyado sang gobyerno mabaton na nila kalakip sang 5,000 nga cash gift nila na okay na Tita Wilma, di ba? Sa ito naman mga senior citizen, siguro sa mga nagaedad na mga late 60s, I don't think so kung kaabot ni sila tanawon tabi, no? Mga late 60s or mga 70s na sa kabaluta, ini sila mga kakuan man nilang mga artista na kung sa atin mga senior citizen, madumduman ninyo si Mila Del Sol. Nakita ko lang yung picture, na nagtaliwa na si Mila Del Sol. Ginakabig ni siya nga movie queen. Nagtaliwan siya karon nga adlaw. Isa ini siya sa mga ginakilala nga reyna sang golden age sang Philippine cinema. Napatay siya at the age of 97 years old. Hamakon mo na, no? Kamanga lawig-lawig sang ila kabuhi na si Mila Del Sol napatay at the age of 97, Tita Wilma. Ang hambal sang iya siniapo. Ang iya apo si Parañaque Representative Gaston Bonting siling niya mabugat sa ila balatyagon nga i-share ngang ila beloved nga lola Miss Mila Del Sol, hinya awar lulay, ang reyna ng Pinilakang Tabing, ang na sila Pinilakang Tabing, passed away this morning at 1:10 a.m. So, kainas ang kagahon. Kag antes man nagtaliwan ang ila lulay nga sa Mila Del Sol, siling niya, siya nagilang ang nabilin nga movie star halin sa golden age of the Philippine cinema sa 1930s kag 1940s. Bahal pahamakon mo na, no? Kag ginbidahan ni Mila Del Sol ang halos 40 ka mga pelikula sa pre-war. Antes ang gera kag pagkatapos ang gera, no? Pre-war kag post-war era. Kalakip ang Ibong Adarna sa 1949 kag Villa Hermosa sa 1941. Amo lang na siyang ma-share ni Tito We. Kung lang tawon mo bala mga beauties ang una, mga 1940s, 1950s and 60s, no? Lain ang ilang mga ginaangkon nga katahom. Ka mga ugdang at katahom ang ilang siniginaangkon kumpara sa mga katahuman sa mga kababaihan sa karon. Tita Wilma. Yes. Ay, alas 2 in Ponto Action Radio Philippine Standard Time. Yes. Ano naman ito? It's not for you. Yes, inangaton matakom nga lalentunan sa sininga hapon. It's not for you. For sure nga itong sini mga seniors na sandara makarelate diyan. What am I living for if not for you? Muna first line mo sang iya sini nga lalentunon. Eddie Peregrina, yes, iya ambahan nun. Filipino singer, kag matinee idol sa 1970s. Ang tutuod, giningangalan ni Eddie Peregrina, gali si Edgar Villavicencio Peregrina.
Diba? Better known as Eddie Peregrina. November 11, 1944 siya natawo. Napatay siya April 30, 1977. Kagin kabig ni siya, ginkilala bilang the original jukebox king. Nangin famous siya sa iya sa hit song nga, What Am I Living For? Isa na ina. Cause I love you so. Damo, pagid tatiwe, pagid na, magluwas sa What Am I Living For? Together Again. It's not for you. Two Lovely Flowers. Mardi, damo pagid iban. Galing kay nagtaliwan ini siya, napatay siya sang panahon nga sa diin nagsikat siya at the age of 42 kay na-aksidente siya. It's because of car accident sa EDSA dito iya sa Manila. Okay, What Am I Living For from Eddie Peregrina ay nang aton feature sa sininga hapon nga may tahuman nga lilintunon. Alas 2:02 na, relax lang. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Namyaw tayo na isa ito na mga ka-aksyon. Mapalanggan natin yung mga tagpalamati nga sa FB Live. Miss Margie Haniva, good afternoon. Ba, Marge, thank you, kid. Nakakay Nelson Salvadorio Mangilan Jr. Gaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Araman si Alex Montesa. Sir Alex, good afternoon. Mayong hapon liwat sa imo programa. Salamat man. Kag Miss Heaven, mayong hapon man sa imo. Mayong hapon, Miss We. Yes. Kay Dinah Celeste man. Boga, ngirit, gidya si Sir Alex, na? Mayong hapon, Tita We, greet ko lang ng Irene. Kay Nung Lito. Sakto na? Kay Nung Lito, Manggilan. Kag sa hinablos ko nga gwapo, Lito Nel Ray. Always gid sila gapamati sa barangay Manghanoy, Castillana. Thank you, Tito Wilma, sa mga Tagalog Castillana. Dira mayong hapon. Oh, nice. Mayong hapon da Inday Wilma, ari lang kami diri sa La Carlota City. Mario Bacauco Erad. Mayong hapon, salamat gid sa mga taga La Carlota pagid when we say Bacauco, madumduman ko si Manang Helen Bacauco dira sa May San Enrique. Mayong hapon to, watching live in Barangay Hibuan, Tapas Capiz, no? Ma'am Lani Heromiano, good afternoon. Maupod ko na siya sa FB Live. Aton ginisasuki man sa aton text hotline as always. Patamyaw, Tita Wilma, Familia Celos, ang Barangay Nabulaw, si Palay City. Sa Familia Ramirez, ang Barangay Granada, Tihado or Kahayda. Sa Pamilya Duran, sang Doña Juliana, madamo gid nga gracias. Alex Montesa, thank you, kid. Hi, gapanika-tika, yes, and the Rose Guevara. Mayong hapon lang dira sa imo. Si Miss Jane Candido Heldore, mayong hapon man dira sa imo. Salamat, kid. Alex Fuentes, kag I'm listening, I'm watching. Get well. Not feeling good. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, stay safe always. Take care and God bless. Ma'am, sa imo man, maayong hapon, kid. Afternoon, Tito Wilma, greet lang ko Idat Calvesga, pamatigid siya subong. Barangay 35. Nasa Barangay 35, dira. Salamat, kid ka mayong hapon. Hi, Ramona Azero. Thanks much, kid, na? Good afternoon, greet ko lang tatay ko, Jerry Azero, sa Murcia. Kag Treyes Azero Arsenio. Tisori family, Sigeri family, kag kay Dindin sa Iyabata, kag asawa, God bless, from Chris Vilma Treyes. Antonio Beronio and family. Mayong hapon dira. And of course, kay Nining Malufuentes, sa inyo dira, salamat gid. Tuto Larry, salamat kag mayong hapon man. Vanessa Mayo, good day. Maulanon man di sa among sa Tapas Capiz tawe. Maulanon dira sa inyo. Good afternoon tawe. Maulanon nga adlaw diri sa Singapore. I love you tawe. Yes. Sa imo man Inday Chin sister. Thanks. Jonabel Dayauna Diget. Kay nang Jocelyn Salanga, nagaupod man sa aton sa sininga hapon. Nang Jo, good afternoon. Salamat man. Hello, Tito We, good afternoon or good PM watching always from Celine Holmes.
Japon, ay daw matulog na ko sa imo music. And I said, God bless you always, Tita We. Sa imo man in the virtual pinda na. Good afternoon, Tita Wilma. Mayong hapon, keep safe. Ray Harvey Filione. Mayong hapon in the Wilma, watching from Bulacan. Patamyaw Pamilya Biniabon sa Cadiz, Salin Culture Biniabon. Okay? Amo lang na anay, kabalikan talang kamo karon naman, ha? Why did Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Los Just na Action Radio Philippine Standard Time. Relax, standby.
Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. I might be. Okay, ang aton sinipagabasahon sa karon nga hapon via messenger ay rigin print out man ni Tita Wilma para nga mabasa man naton para sa inyo palamatinan. Naghalin ini sa anak sa iya man na eksperyensyahan sa isa kahitabo sang iya sinikabuhi. Kag yes, nagapatawag ini siya kay Gilbert. Ang mensahe ni Gilbert sa aton sa ni messenger nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Gilbert sang Mansilingan, Bacolod City. Gusto ko lang tani i-share ang natabo sa akon amay. Masakit kag hindi ko mabaton ang iya kamatayon. Ini tita na tungod gid sa nabatsyagan ko sa akon tatay. Ang akon tatay, ginaatipan sang akon magulang nga babae. Wala gid ako nakahibalo kung ano gid ang kinkamatay sang tatay ko. Tungod na abtan ko siya sa ICU nga nagamuklat ang mga mata pero nagaginhawa pa. Gintagaan na kuno talana sang doktor 24 hours sa iya brain kag 72 hours sa iya heart. Sang gabi nga ina, tita, bispira sang birthday ko. Ginauyatan ko ang kamot sang tatay ko. Nga puno ako sang paghinulsol. Nagahambal ako sa akon kaugalingon. Nga awala mugid ako ginhulat, tatay. Hindi ko na ikaw mabatian. Ang abi ko lang bala, Tita Wilma, mangin maayo pa ang kahimtangan sang tatay ko. Kay do kaayo man sang iya kondisyon, humalin sang nadala siya sa ospital. Pero sang hapon nga ina sa ospital, masako gali ang magulang ko. May gintimpla siya nga ipainom kay tatay ang iya gatas. Nagkadto siya sa CR para hugasan ang baso nga gamiton. Medyo pagsik na sa sinangation si tatay. Ang natabo gali, nahulog ang tatay ko sa kama kay may ginalabot siya. Mabaskog ang pagkahulog kang nag-igo ang ulo ni tatay sa simento nga salong. Kag ina, naapektuhan ang ulo niya sa pagkahulog. Akigid ako sa magulang ko tungod sa iya pagpabaya nga natabo sa among tatay. Amo gali inang natabo antes siya gindala sa ICU. Ang ginakasubo ko gid, Tita Wilma, nga awala gid ako dayon ginpabalo. Kad kun nga ang natabo ina nga wala ako. Kanugon, nagahinulsul gid ako sang dako. Kung tani nakahatag pa ako sang oras para sa iya,
Tani ako pang nagbantay sa iya para wala matabo ato sa iya. Ang makaluluoy ko nga tatay napabayan samtang buhi kag napabayan hasta antes siya napatay. Ina lang Tita Wilma ang masakit ko nga inagihan, nagahinulsol ako nga nanugon nga wala ko mahatag ang akon panahon sa akon palangga nga tatay. Gilbert. Magsiling na gani tatay do ginakumos na ng dughan. Kadlaw ko wala na para madula. Baho Tita We, ha? Balan mo, alis girl, mantangadaan mo. Madumduman tama na nga ton api na lang ka nga umay. Yes, betay. Yes. Smile in the heaven ya tay. Yes. Amoy na bala. But anyway, before sangkon ano man, sa imo to Gilbert mayong hapon na. Salamat gid sa imo man pag-share sang isa ka chapter sang imo kabuhi nga nakahatag kag nakapabatsyag sa imo sang paghinulsol kag kanugon. Makita na to nagakanugon, nagahinulsol ikaw, nga wala ikaw makaatipan sa iya before siya napatay. Naghinulsol ikaw nga wala ikaw sa may natabo sa iya. May mga pagbasol pa ikaw nga na batsyigan para sa magulang mo, nga babae nga nagaatipan sa imo amay. Amugin ng kabuhi to, di ba? Amugin ng kabuhi, ilabi na sa mga tao nga palangga naton, sa mga tao nga matuman kalapit sa aton balatyagon. Ilabi na gid sa aton kinikanan, sa aton amay kag iloy. Kaya nga aton amay kag iloy, wala sing nibisan sino nga makabulos sa ila sa aton kabuhi. May ara man kita mga ginakilala nga mga foster parents, pero lain gid yang nanay kag tatay nga aton ginhalinan. Nanay kag tatay sa dugo kag sa unod, ilabi na kun imo na batyagan ang tuman nga pagpalangga kag pag-atipan sa imo. Di ba? Kabudlay i-release or kabudlay i-let go ina nga balatyagon. But you have to. Kay nga ang kalibutan nagatiyog, nagalakat ang panahon. Hindi man pwede nga magpabilin kita sa amo sina nga klase ng sitwasyon. Kabalo ka tuto Gilbert sa kabuhi naton kung kaisa na kabalugid kita nga kabudlay magbaton sang kamatuoran. Ilabi na ang pagbiya sa aton sa mga tao nga tuman ang aton pagpalangga sa ila. Kabudlay i-let go ang mga tao nga may dako ang kontribusyon, dako ang ila kabahin sa aton kabuhi. Kabudlay batunon sang realidad, tuman kasakit. Kung ano man, Toto Gilbert, ang mga feeling mo, kakulangan mo sa imo amay, hindi mo naman na mapunaan, hindi mo na mabawi. Pagapabilin siya nga kakulangan, hindi mo na inahimuon para sa iya, tungod ginkuha na siya na yun. Naginulsol ikaw, nanugon ikaw, hibian mo, no choice. Wala ka gid mahimo, kundi i-let go ang tanan. Siguro makabawi lang ikaw sa iya. Dulaan na ang nabatsyagan mo nga medyo pagbasol sa imo magulang. Dili saron mo ha, sinong nag-aatipan kay tatay mo, hindi mahapos ang mag-atipan sa masakiton, sa tuod-tuod lang. Hindi mahapos, hindi madali. Kung ikaw man ang provider, financial, para sa masakiton, o kung pagmasakit ni tatay mo, hindi yan mahapos ang mag-atipan. Actual sa tao nga masakiton. Pag masakit sa imo, mas masakit kay manang. Kay makita niya kang mabatsyagan mismo ang pag-antos. Magluwas nga siya, nagasakripisyo nga makita nga nag-antos ang imo amay sa iya balatian. Hindi na pagbasula pa si manang mo. Hindi na pagbasula ang kaugalingon mo. Kay ti ara na ina, hindi na naton mabawing iya kabuhi, ginkuha na siya. Ha? And the best kag pinakamaayo na lang naton nga himuon, abi mo, i-pray mo si tatay na i-pray mo ang iya sini spirit, ang iya sini kalag na
pangamuyuan mo ang iya sinikalag, nga maan ko niya ang kalinong sa iya nahamtangan, kag mapahamtang ang imo balatyagon. Hindi ka magbilin sang kagut-gut kalain sang buot sa imo dughan kay makita niya kag hindi man siya mapahamtang sa iya ginahamtangan sa kanya. Kaminsaron mo na lang malatuto Gilbert nga ang pagbuot sang mahal nga Dios sa iya amo nga sa sina nga tion kuhaon ko na siya tungod gusto ko na siya papahuwayon sa iya mga ginaantos. Kag bisan kita nga nagapalangga sa iya hindi kita gusto nga amo sila matabo sa iya, pero ang Ginoo amo may matarong sinatanan. Una sila naton nga kung palangga bala naton, mas palangga pagid siya sang mahal nga Dios. Kag wala kita sang dapat nga kabalakan kag kalisdan tungod ara siya sa mga maayo nga mga kamot sigurado. Ay tuto Gilbert bisan sino man siguro sa aton, no? Bisan sino kung sa ano man nga sitwasyon sa aton kabuhi. Totoo na, digidyan natin mapaktan. Diin ka man, gaano ka man, anong ginahimo mo, kung tion mo na. Kung nagapungko mo ko di, kung tion ko man, tion ko na. Kung ikaw nagapungko, kang nagapanampuay ka da, kung tion mo kaya, di ba? Wala sang makapakot, kundi siya gid lang. Kaya nga si Lord, wala nagakatulog. Sabi mo, amunin sa kadamo-damo, nga gintugan niya sa kalibutan, pero tanan iya nahibaluan, kag siya ang nakahibalo kung anong makapaayo para sa aton. Iban gani, gapiyong lang matabi mo katulog, pukahon mo ay wala nakabugtaw, di ba? Mo na siya. So, Tuto Gilbert, let go mo inagabalatyagon. Hindi ka na magkalisod, ha? Kaya nga mangin happy si tatay kung makita niya nga hugot sa balatyagon mo ang pagbaton sa iya pagpahuway, maangkon mo ang kalinong sa imo kaugalingon mismo. I-pray mo ang iya sinikalag. Tuon ka na, ha? Tuon ka na nga maghulag sa kaugalingon mo. Kag ang tanan kabiga nga yes. Ang tagsa-tagsa sa aton naga-experience sang nagkalain-lain nga mga pagtilaw diri sa kalibutan. Maalam ang Diyos sa paghatag sa aton sa mga pagtilaw nga hindi pareho ang nagakatabo sa aton kabuhi. Ulo anggid nga mga pagtilaw pero lain-lain man nga mga sitwasyon. Amo nang tandaan naton kay nga ang Diyos diri sa kalibutan niya siya lang gid ang nakahibalo kung ano ang matabo, nagakatabo sa aton kabuhi. Di ba? Tandaan mo gid ina. Ha, Tuto Gilbert? Ang buhay tulad ng isang awit lamang, mayroong simula at may katapusan. Nabatian mo na ang aton kabuhi. Do pareho lamang sa isa kaambahanon, may puno, may punta, di ba? Manasiling nila kung may panugod, may katapusan. Hindi na sila nga tayuyon. Ang aton kabuhi, may panugod, may katapusan, may ups, may downs. Amo na may kalipay kay may kasakit. Kaya nga maalam ang Ginoo, di ba? Maalam gid siya ang Ginoo. Ginabalansi niya ang tanan para sa aton. Makabatyag kita sang kalipay, makabatyag kita sang kasakit sa aton kabuhi. Hindi man pwedeng kalipay, hindi man pwedeng mapasakit na lang pasakit or maantos na lang maantos. Kung hindi man subong sa palabuton, kung wala man diri sa kalibutan ang kalipayan nato. Sigurado sa piyak nga kinabuhi upod sa iya mismo ginharian, mangin maliphayon kita. Tuto Gilbert, be happy. Ang tanan may pagtilaw, kag ang tanan may katapusan. Magpangamuyo ka. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na Celebrity Kojic Soap, ha? Para man sa itong sini
Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Yes, kamusta na da? Ha? Johan Baxing watching here in Pasig City. Good PM in Daywe. Ha? Bats make good afternoon. Thank you so much. Good afternoon gid sa imo. Mark Anthony Aplaon pa-shout out ko no. Tawa, pa-shout out. Mark Anthony Aplaon, thank you gid kag mayong hapon. Tawil mo mayong hapon lang liwat sa imo Yes, tuto Alex Montesa. Sa imo salamat kid, no? Kag ara man siya. Kay Jonabel Dayauna Diget. Wow. Thank you, gid. Kag kay Ray Harvey Filonia. Thank you man. Ramon Cesar Murillo Alonso. Hello, Tita Wilma. Her Benyabon. Mayong hapon Inday Wilma watching from Bulacan. Patamyaw Familia Benyabon sa Cadiz. Dira sa Cadiz. Kay Breathheart Tunato. Kay Breathheart Tunato. Good afternoon po. Watching from Antipolo City with my wife. Jasmine Mimi Rico Tunato. Pag-greet din po pala ang maganda kong nanay, Hermelina Iting Tunato ng Murcia. God bless po. Marilyn Diaz or Marlene Diaz. Good afternoon, Marlene Diaz. Salamat, gid. Juna Ferns. Hi, Tita Wilma, mayong hapon sa tanan ilabi na gid sa akong iloy, kag utod. Paano sila, gapamayi sila sa imo. Gapamati, I'm sorry. Gapamati sila sa imo. Sila Mama Titing kag Novi Subaldo, ga-monitor ko sa imo page. Diri lang ko, gasubaybay para daw ara lang ko bala sa Pinas. Ang gapanamyaw Jonas sang NSW sa Austria. Thank you. Good morning dira sa imo, di ba? Gotten Morgan. Yes. Martin Alaling, mayong hapon po. Tita Wilma, mayong hapon sa tanalang. Pag-wait lang kay yes, Donna ina, dear. Amo man, sa utod ko nga si Novi sa barangay 6. Diri lang ko ga-monitor. Okay. Para ko na madula ang homesick kay daw ara lang ko Japon. Take care. Ang gapanamyaw, siyempre, Jonah. Manjo Arnejo, good PM action, Tito Wilma. Yes. Kay Novi Valencia, Subaldo, good afternoon, Tito Wilma. Pag-wait lang magulang ko. Abagabas lang na sila, nakanami. Kaya diri sa Pilipinas gapamati, kamo siya man dito nagapamati sa Australia. Gani because sa Austria. Sorry ha. Magulang ko sa NSW Austria, Family Fernandez, Johnny Rose, Wenli, and Ashley. Miss you so much. Keep safe from Novi. Thank you, kid. May kagasabtanay sila. But anyway, thanks, kid. Kay kanami lang sa ila. Kag, ara man, Tita Wilma. Hi. Inday Lani, yes, good afternoon from Tapasquepis. Kag, Noise Trunk, Bata Susan Apiliado. Amo nang iyayang ang iyang account name. Jonah Ferns, kay Ramon Cesar Murillo Alonzo. Kay Jerbin Yabon, kay Mal Tupakin Martinez, Nelson Salvadrio Mangilan Jr., Buday Maro, Ivy Mahinay, Rian Montesa, good afternoon, kag salamat gid sa inyo. Jojo Talan Quizon, kag Biba Sumagaysay, kay Chris Juneo, kag kay Ray Harvey Filione. Gilbert Babaw Mag-usara, hi, Baw, salamat gid sa imo, na? Kag kay Yvonne Vostier, kag kay Atong Atoy Kalansingen, Lilibeth Ninia, Aaron Tagunera, kag kay Martin Gonzalez. Juanito Deyo, yung hapon man sa imo, kag kay Julie Militado Patrimonio. Karon naman abalikan kamuliwat ni Tita Wilma, ha? Okay, thank you, good.
2:34 na. Ay, ito na mapaambit sa inyo sa sininga hapon sa nahambal man naton kaina. Ano gani, Tita Wilma, ang patula? Nan, ano nga utan? Ang patula, nan, ay pangontra ni sa pagkabulag. Kag ining nagaburon imo panulok. Ha? Mga nagamatamat dulong bala panulok mo, ang patula, gali makabulig. Well, actually, ning patola, na belong ni siya sa pamilya sang Cucurbitaceae. Okay, sila sa mga cucumber, sila sa mga lagba. Pag ginabala, yung ginabutangan sa sprouted, di ba? Kalubay. Sila na, mga patola, na belong na sa isa na sila kapamilya. Pero ang generic name sang patola is Lofa. Lofa acutangula. Lufa acutangula. Mati magsiling nga lofa, kita mong iban ginapanghimo nila nga sponge o kung pangkus ko sa ilalawas, inang wala na unod ng mga laya na bala, no? Pero actually, mga palanggan naton mga tagpalamati karon nga panahon sang tigululan, ang isa, makabig naton isa sa pinakasikat iya nga utan, patola. Kay season nila ini. Di ba la? Na panahon sang patola sa karon. Ano man bing adlaw o pwede bisan na oras kadto ka sa merkado pwede ka gid makabakal patola. So sa unang patola, bisang iban ordinaryo lang gid yang ginalakot naton sa aton mga ginaluto. Pero ako bisan pakbet nabutan ko na patola kapin pa ko hamot na. Okay, bangod sang kanamit sang patola, lain-lain man nga klase sang lulutuon ang ila lunuran sini o kung ginabutangan man nila. Pero sa karon amo ining utan patola sikat ini sa mga mahilig magkaon sina. Bala, mga instant nga mga pansit. Namit kun butangan nila patola. Di ba na notice ninyo inang fresh nga pansit kanton pagin magluto sila ginabutangan nila patola kag kun mahumot ay kanamit kauna. Tanan nga klase sang mga utan hindi naman magpaulihi ang patola. Do pareho ba lang nga nagakompete siya sa kung ano nga uso kag manamit lutuon. Ti ang nami pagidira nga namit na siya, makapaayo pa siya sang pila ka mga ginabatsyag naton sa aton lawas. Kay may vitamin B5 siya, di ba? Ang vitamin B5 pangontra ina sa bad cholesterol. Kuntasin nyo bad cholesterol, ha? Kagang patola, may triglycerides maina siya nga nagabulig para malikawan ang cardiovascular diseases. Cardiovascular ang concern is ang aton heart. Kag nagaangkon man siya sang iron. Makabulig ina, no? Ang iron na nagabulig para nga para balang ma-distribute ang oxygen pagkadto sa aton utok para sa makatrabaho inisang maayo. Amo nang function sang iron sa lawas ta mo. Ang kakulang sang iron mangin rason sang poor memory. Botin yung Tita Wilma kulang kagin iron. Yes, poor memory. Wala ka gana. And daw wala kaya balagana nga makig-impon sa pareho mo kay gapalang luya kadayon kung magdugay na pagkatapos wala ka resistensya kung ara ka sa pagtinipon-tipon kay dali ka kapuyon bodo wala ka imo or kay wala ka energy mo na sini wala kang kabuhay-buhay mo no. Kag ang duga naman sang patola nagapabaskog ina sa ato immune system para pakigbatuan man ang mga bacteria kag virus. Kag pangontra man ini siya pamati mga diabetic. Ang patola pangontra man sa diabetes kay may manganese siya nga nagabulig para makaproduce sang insulin. Rich in vitamin A, makabulig para pakigbatuan ang amat-amat nga pagburon sang imo iya panulukan. Kag rich in potassium nga nagabalansi sang fluid sa aton lawas para maka-relax ang aton mga muscles. Manubo ang potassium ang rason sang muscle cramp, spasm, kag pain o kon ang pagpalanakit sang aton mga kaunuran. Kaon ka patula, rayuma mo madula, amat-amat tungod ang patola, rich ina siya sa copper nga mong nagaakto bilang anti-inflammatory. Blood
blood purifier pa na maikasarang man siya nga dulaon ang mga makahililo nga mga elemento nga ara sa atong dugo. Amuman inang nagapa-healthy sa aton liver. Kag yes, nagaakto man ang patola bilang laxative sa aton lawas. Dali ka magtunawan. May ara man siya vitamin C. Nagapanami man siya sang imo kutis. At damo pag siya medicinal benefits, hindi lang namit iya nga isakot naton sa aton mga utan, kundi isaman ang patola sa makabig naton sikat sa kalibutan sang herbal medicine. Dako na nga kontribusyon. Di ba Tita Wilma? Yes, hagay, palibog. Alas 2:40, Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sample Plus Gold. Ako si Mercy. Harap ko nga muranas. Nagpa-check up ko. Gintaga. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Welcome na Tita Wilma, kadto kita sa pagbasa sa mga horoscope. Pagi sa inyo tag sa ka-zodiac sign.
Para man karon nga adlaw, Tita We, yes, para karon nga adlaw na ito nga horoscope Martes, Nobyembre 10, tuig 2020. Unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, mo ini mga natawo Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, may bisita kas surprise visitor kumbaga bala, no? Nga mag-aabot, makibot gid ikaw, no? Kag da imo man i-try na para makasiguro ka nga healthy siya. Magpulo panilag ka man. Tungod sa nga pangatubang naton subong. Amo ni hambal sa horoscope din ni hambal ni Tita We, ha? Kag subong adlaw abi mo happy ikaw, Scorpio. Tungod man sang imo mga kaayo sa imo pamilya. Mangin mahinalungon ikaw sa imo income, kag tun-an mo man ang pagpalakat sang budget sa sulod sang inyo panimalay. Mga maswati mo nga mga numero 1, 12, 21, 43, 45, kag 52. Emerald green is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, mga netaw, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ang pagpangamuyo, katumbas ng kahiluwayan, sa imo mga dulumdumon, kag sa imo nagkalain-lain nga mga worries o kung ginakabalakaan. Sagittarius, i-enjoy lang ang life. I-enjoy mo lang ang kabuhi. Mga maswati mo man nga mga numero 3, 31, 12, 25, 21, kag 46. Cobalt blue is your lucky color. Capricorn, mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtob Enero, Justin 9, mangin happy ikaw karon nga adlaw kay nga matapos mo gid ang imo mga responsibilidad. Mangin mabakod ikaw. Kag mangin mabakod man ang imo pagpati sa kamaturan. Mga maswerte mo man nga mga numero 8, 53, 24, 32, kag 14. Ivory white is your lucky color. Mga Aquarius naman, mga Aquarius na tao, Enero 20, tubtob Pebrero 18, malipayon ka. Malipayon ikaw, Aquarius, upod ang imo mga anak, kung may mga anak ikaw, or pamilya mo na lang, ha? Kag isa man sa na-mention sa imo horoscope, ati pa na ang imo ikaayong lawas, tungod amo inang makahatag sa imo sang manggad. Maswerte mo man nga mga numero 7, 33, 45, 15, 22, kag 36. Squash yellow is your lucky color. Mga Pisces naman, mga Pisces, mga nitao, Pebrero, Justin 9, tubtob Marso 20, o si saang imo balatyagon na tungod sa imo matuod-tuod nga na batyagan. Kaya mo inang mangin basihan mo, Pisces, sa pagbaton sang panibag-o nga pagpalangga sa bahin sang new normal. New love on new normal. Diba? Mga maswerte mo man nga mga numero 6, 34, 45, 52, 22, kag 36. Flame red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman. Amoy ni sila mga natao Marso 21, tubtob Abril 19. May surpresa ikaw nga yes, may isa ka sorpresa nga makahatag sa imo sang kalipay karon nga adlaw. Di man no, Iris, naghambal man ni horoscope, hindi pagpabayi ang imo health or ang imo ikaayong lawas. Himuon mo ang protocol para likaw ikaw sa virus. Maswerte mo man nga mga numero 8, 35, 34, 14, 16, kag 28. Dollar green is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman, amoy ni silang mga nataw, Abril 20, tubto Mayo 20, makaangkon ikaw sa kadalagan sa mga ginpang tanom. Di ma-harvest ka, di ba? Amo na kung may mga gintanom ka, may anihon ka, kuno naton pa mga katigulangan mo. Hindi agad, Tita We, nabutang sa horoscope sa mga Taurus. Siguraduhon mo nga permi utan ang ginakaon mo para maging healthy ikaw. Likawan mo man ng sobra-sobra nga pagpakhap
Apoy Taurus. Mga maswerte mo naman nga mga numero 11, 25, 32, 38, kag 21. Cyan Blue is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini, mo ini mga natao, Mayo 21, Tubtubunyo 21. Oy, magbululigay ka mo, Gemini. Magadugang pagin ang mga tao nga nagabulig sa imo. Kag yes, maga-enjoy man ikaw sa dugang nga blessing nga nagabot sa kabuhi mo. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 14, 52, 21, kag 38. Carrot orange is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer, mga natao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Gusto sang imo anay ex-boyfriend mo or ex-girlfriend mo, kapangayo second chance, ay usisa, anang balatyagon mo, kung bala importante pa siya sa imo or hindi na. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 22, 13, 9, 27, kag 36. Lilac violet is your lucky color. Bantayan nyo dugay-dugay bala, mahatag ta 500 pesos nga cash. Ang sulit sa papremyo sa ARB, bantayan ina. Tapuson lang ni Tita We. Leo. Ang mga Leo, mga natawo, Hulyo 23, Agosto 22. Leo, dulaan na ang ginahuptan mo nga kaakig sa balitsagon mo. Kaya nga, amo ina ang upang para ma-achieve mo ang healthy life mo. Abi mo makabuligid ang pagpangamuyo. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 43, 35, 15, Justice Ace, kag 28. Mint green is your lucky color. Okay, sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, mga natawa, Agosto 23, Tubtub Setyembre 23. Ala, magabung ang imo pagpangamuyo, Virgo. Abi mo makilala mo na ang imo ginapangita nga lifetime partner mo. Feeling mo nag-level up ang happiness nga nabatyagan mo. Maswati mo naman nga mga numero 8, Justice Ace, 24, 32, kag 45. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Libre naman. Ang mga Libre, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, mapamatudan mo nga trusted gidya ang imo palangga. Kag abi mo may mabaton ikaw nga dako nga kantidad, kag mangin malipayon ikaw kag ang imo pamilya. Maswati mo naman nga mga numero 10, 21, 35, 24, 41, kag 12. Scarlet red is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Okay, go na kita para sa itong 500 pesos nga cash. Bantayan kung sinong aton mabunutan. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ay Han? Yes, sinuayan na magabaton sa aton sini 500 pesos nga cash. Ari na sa akon mga kamutang iyangalan nga nabunutan ko. Ginadayal sa karon. Ara na siya, bukadasig siya magsabat. Hello, mayong hapon. Hello? Hello, mayong hapon. Oo. Yes, ma'am, sa Action Radio ni. Sino Oo. ni palihog? Si Christina. Christine. Peñaflor. Christina Peñaflor. Pila ng edad ni Christina? 59. 59? Oo. Dumamo, taguro ka gwapa. Ay, nga duwa. Gata ka gid eh. Oh, nga gakadlaw. Gata ka gid. Daw gakadlaw ka nga. Kilala mo ko, how? Ha? Ganda na radyo mo. Gapamati ka sa radyo, wala. Wala. Nga di Ano, na radyo. ma'am? Ha? Ang ako na diyo, ma'am, naguba. Ay, nagubay mo radyo? Tinga din ka gapamati, how? Hindi na maganda lang nga bala nga, ano na, tuning, gagrak na. Oh, Amo na ang ginalibog ko kay wala ko pa matian sa news ko naga. nga kung mayo radyo mo, din ka gapamati, how?
Sa aksyon kunaga pa. Kunaga pa. Ti sino mga kilala mo di sa Action Radio, B? Sino na, kunaga bala nga sa, Tagailang ko, B. Bisan isa lang, B. Nga mabatian mo sa Action Radio, B. nalipat ko. Christina. Hello, Oh, nalipat yes. ko, ma'am. Oo. Ate, Ha? bisan isa lang kangalan sa mga taga-Action Radio? Isa, duha, tatlo. Bang! Oh. Kung kapamati ka sa Action Radio, bisan isa lang anong ginapamatian mo. May programa kang napamatian sa Action Radio, ano na? Kung sino man mga nakilala mo nga mabatian mo, sino, B? Hindi mo gikaroon mabato ng ang 500 pesos mo. 1, 2, 3. Hello? Christina? Hello, ma'am. Yes. Te? Ano kita sini? Way kagisa may nadumduman kung anong ginapamatian mo sa Action Radio? Sinong mabatian mo sa Action Radio? Bisan isa lang kabilog. Sagal, ang sagal. Na ba naman 5 na ba lang anyos? Gani man. Way kagapamati kay Tita We, how? Gapamati kay Tita Wilma, wala? Araw si Wilma, na po na sa ma'am. Oh, kung hapon at si Tita Wilma, tiga pamati ka na sa Oo. iya. Tinga radyo mo nga, way mo Oo. naging kayo. Titagaan ta ka, 500 Naguba pesos. na, ma'am, naguba, ma'am. Malalabaw na yun, nalibog ko kayo. Hindi ko kapamate niya. Daw, 3 na likadlaw. Lagi ko kapamate. O, te, tagaan ta ka 500 pesos nga cash para nga mapakayo mo imo radyo kay makapamati ka na liwat, ha? Ay, oo. Salamat yun, ma'am. O, te, kung tawgan ta ka, tawgan ta ka kung may manawag sa imo, kung may mamangkot sa imo, da kung din kagapamati, ano nga radyo gani ginapamatian mo, Christina? Action na dyan, ma'am. O, te, sige May mo 500 pesos ka na. Hulaton mo ha, may manawag sa Ay, imo. May manawag sa imo kag mahatag sang imo tracking number para makuha mo sa remittance center. Salamat gid, ma'am. Salamat, ma'am. Okay, Ay, bye-bye. pa. Bye. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa kasal. Okay, congratulations. Congratulations sa atong sa winner na kay Christina. Peña Flores ang barangay Mandalaga naguba timingan gid nagubang ya radyo. Pero pamangkuton mo ka pamati siya. Ano na pamatian? Action Radio Bacolod. Relax sana atong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mahimo
amo pa, magapalam kita tungod wala na kita sang oras pa sa siningatin yun. Pasensya na gid, utang ko anay wala ko gid siya malamutan. Kay Raquel Di Mala, salamat kay Skylie Santillan, kag yes kay Miss Jocelyn Libon Dispoho. Or Dispoho, yes, thank you, kid. Sa wala malabutan ni Tita Wilma, pasensya gid, pero ang ato naman mabilin sa inyo, aton Bible verse for today. Halin sa Psalm chapter 105 verse 1, it says, "Give praise to the Lord, proclaim His name. Made known among the nations what He has done." I can't say goodbye. Saliwat, salamat. Standby sa metahong nga drama, mayong hapon, tubtub saliwat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.